Maayo gid siya sa aton kabuhi. Kag kung may mga Biblia kita siningagan, obdi ako sa pagbukas ng aton nga mga Biblia sa Book of Psalms, chapter 100, verses 1 down to 5. Ginapangabay ko ang tanan nga magatindog agud sa pagtawod sa pulong sa Ginoo nga aton pagabasahon. Psalms 100. Shout for joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before Him with joyful songs. Now that the Lord is God, it is He who made us, and we are His. We are His people and the sheep of His pasture. Enter His gate with thanksgiving and His court with praise. Give thanks to Him and praise His name. Verse 5, For the Lord is good and His love endures forever. His faithfulness continues through all generation. Kabay nga ang Ginoo panalangin sa iyang pulong ing basa, pangamuyo kita. Ginoo, ginadayaw ka namon, ginapasalamatan sang imo nga kaayo kag katutom sa amon kabuhi, ilabi na sa bilog naman nga simana nga wala nimo kami ginpabayaan. Yari kami sa imo nga balay nga lampuanan agud sa pagsimba sa imo sa espiritu kag kamatuoran. Buksi ang amon pangunahuna, ang amon tagipusoon nga maintindihan namon, mahampan namon ang imo nga mga pulong. Kagabay ikaw ang malipan, ikaw ang mahimuot, kag ikaw ang mapasidunggan sa amon kabuhi. Kag pasaylohaman kami sa amon nga mga kalapasan nga nahimo pinaagi sa pulong sa buhat kag sa unahuna. Kag salamat sa kapasayloanan nga imo ihatag sa amon agud hilway kami sa sini nga aga sa amon nga pagdayaw sa imo nga pangalan. Amon ini ginatugyan nga may pagpasalamat in Jesus name. Amen. Pwede na kamo makapungpong. No, sa liwat may aga gid sa aton tanan. No, kanami sa ambahanon, no, nabatian naton siningaga ilabi na sa papuri singers. No, kay ang mga papuri singers adto aton ina siya na-met, no, ang ina nga mga grupo galing Subong parangasawa para manana bulaganay na, no, but ang duha na bilin ara Subong sa Tandag City. Sila nagadala sa praise and worship sa Tandag nga simbahan, no, kanami ina nga mga kanta sa to, no, kung isa makahatagi sa dugang nga hangkat sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, ilabi na sa aton nga pagkinabuhi tungod sa mga eksperyensya pala nga nagakalatabo sa aton kapanahonan nga sadto sa late 1970s, 80s, 90s nga ang mga churches daw masro, daw uhong lang nagatubo bisan diin lang, di ba? Dasig kayo pag-abot sa 2010, 2000 nasa Subong, no? Daw nagamat-amat gid kag ang naggamay gid ang aton nga workers. Sa to daw damo bastante pero Subong nagaamat-amat gid, no? Salamat kay mapinadayonon kita sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, ilabi na sa kay Brother Bobby, no, nga nagpagamit gid sa bulaton sa Ginoo. Kag salamat kay San Domingo na tigayon gid, no, kag dalayamon ang Ginoo kay buluhaton niya nagapadayon sa aton nga pagbinuligan ay sa isa kag isa kag nagatinguha man kita nga malabot gid naton ang aton nga mga lalambuton sa aton gid nga pagkinabuhi. Kag ino nga sa sini nga tion, no, December 14 pila na lang ka Domingo another year na po nga idugang sa Ginoo sa aton nga kinabuhi. Kag ang nagligad na kag hindi na naton pwede nga balikan. Kag salamat sa mga blessing, no, nga
gin-share man sa Samoldi family nga ina nagapakita lamang tanda nga ang pagpakamayo sa Ginoo wala gid nagauntat, no? Kag sa inyo man tanan, sa inyo nga prayers, no, nga nakita naton nga pinaagi sina, nakita naton kung paano ang iya nga mga kanakan nga nagtubo, nagagrow spiritually sa aton nga kinabuhi, bala hinay basta kahit kanunay, no? Ano mo man ang dasig niya dugay-dugay, hindi mo na makita kag manula, no? Amo na nga sa kabuhi naton ang aton nga pag-alagad sa Ginoo, hindi ini padasigan, no? Hindi ini nga matawag naton nga lumba sa aton nga kabuhi nga gusto ginaton nga magdaog. Kay ang Ginoo nagapromisa sa aton nga kung kita nagapadayon, hindi kita mapaslawan. Mauna man kita, maikaduha man, ikatatlo, or natawag naton maulihi man kita, ang Ginoo ang iya promisa kung ano ang nagdaog, kung ano ang iya ginahatag sa nag-una, amo man ina ang ihatag sa Ginoo bistan nga maulahi kita. Katon pa ang aton nga pag-alagad sa Ginoo hindi padasigay. Ano gani? Palahutayay. Di ba? Amo na nga sa kabuhi naton may mga unexpected kita nga mga problema nga nagaabot sa aton kabuhi. Bisan nga naga-enjoy kita sa aton nga pagkinabuhi, sa aton nga pag-alagad, hindi gid naton dahumon nga may ara nga mga problema nga nagaabot. Kay ano ang ginhambal ni Jesus Christ? Hindi tanan nga ara sa sulod sa simbahan anak sa Dios. Amo na nga hindi ako magpati kung magsiling kamo nga isa lang ang aton Dios, kung hindi ko masigurado nga ang akon Dios na ginalagaran, amo pod ang imo ginalagaran. Amo na nga ang iban nga mga believers, no, nagamaluya sa ila nga pag-alagad sa Dios. Ang ginhambal niya sa Book of Psalms, perme naton ini mabatian sa call to worship, ang Book of Psalms 101-5. Dili nato makita ang tatlo ka resulta kung kita magatahod kay Kristo nga aton Ginoo. Three result of honoring the Lord as our God. Ang ginhambal niya diri sa verse 1 down to 3, we serve Him with gladness. Anong gladness? Ano ganing gladness? Mag-alagad kita sa Ginoo nga may kalipay. Mag-alagad kita sa Ginoo nga may kalipay. Amo na nga kung kisa hindi naton maintindihan sa aton nga kabuhi, sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, tungod kay kung kisa hindi naton mabatyagan ang ini nga kalipay sa aton nga kinabuhi, tungod kay ano gid bala ang aton ginaplano nga nagakadto kita sa balay sang Ginoo. Napangamuyuan bala naton halin kita sa aton panimalay, or nagahandom gid kita nga sa aton nga pagsulod sa balay sang Ginoo malipay ang Ginoo sa aton. Kaya nga man, damo na kita nga nabatian nga testimony sa mga speaker naton, bisan nga hindi pastor, basta kay ara ikaw diri sa babaw, makita mo kung sino ang nagakuhitanay, kung sino ang nagahutikanay, di ba? Nagakuhitanay, nagahutikanay, ano pa? Di ba? Ang ganina nga,
serve Him with gladness. Nagapalapit kita, nagakadto kita sa balay sang Ginoo kay gusto naton nga alagaron naton ang Ginoo nga may kalipay sa aton nga kinabuhi. Hindi kay alagaron naton ang tupad naton agud malipay siya sa aton kinabuhi. Ang aton ginaalagad hindi tao kundi amo ang Ginoo tungod He is God. Siya ang aton Dios sa aton nga kinabuhi. Amo na nga nagahambal siya nga kamo nga mga katawan sa bugos nga kalibutan maginugyaw kamo sa Ginoo nga may kalipay. Kay kung may kadaugan ikaw sa imo kabuhi, malipayon ikaw na nagaalagad sa Ginoo sa luyo sa mga problema. Amo na nakasiling ako sa akong kaugalingon nga si Jinjin pisang gahibi pero may kalipay. Sa luyo sa problema, may kalipay. Kaya nagahibi ka tuhod pero nagakadlaw man. Di ba? Pero hindi lain ba? Kasi kung malain ang inyong panguna-una nga lain ba yan nagakadlaw ka niya tapos gahibi. No? Basi magsiling ka mo na ano na daw may gamay na. Di ba? Amo na ang aton mabatyagan sa aton nga kinabuhi. Tungod sa luyo sa mga problema sa aton kabuhi. But ang Dios kay gusto naton lipayon siya. Amo na nga nakayong kita nga makakadlaw kita sa luyo sa mga pagtilaw sa aton kabuhi. Ina siya makita naton nagapamatuod sa aton nga kabuhi kung may pagtahod gani kita sa Dios. Hindi gid kita magpangduha-duha sa aton nga kabuhi tungod kay ini nga Dios nga aton nga ginaalagaran sa aton nga kinabuhi ma-prove naton kung ano siya. Di ba anong ginambal ni Joshua? Siling niya, siguraduha gid ninyo kung sino nga Dios ang inyo ginaalagaran. Sino nga Dios ang imo nga ginalagaran? Sino nga Dios ang imo nga ginasimba sa imo nga kinabuhi? Diba? Nga hindi ikaw patihan sa ibang na tao. Diba? Kung ikaw matuod nga anak sang Dios, ang ibang na tao hindi magpati sa imo. Ang problema pagid, why gani nagapati ang ibang nga tao sa imo, how about ang imo family? Amo nang masubo nga bisan anon mo kapag pangalagad sa Ginoo kag ang imo na gani pamilya hindi magpati sa imo, basi lain na simbahan ang imo pagsudlan. Basig nagtalang lang ikaw nga ikaw nakasulod sa sini nga iglesia. Kay ang Ginoo siling pa ang mga katawhan ko makahibalogid sila kung sino ang tingog nga ila ginasunod. Amin, no? Balaan sa Ginoo kung ang iya nga mga karnero kung sino ang ila ginasunod kanami. Tungod kay hindi lamang nga nagapamatuod nga siya ang aton Dios. Diba? Amo nang ginambal nga diri in verse 3, kilalahan ninyo ang Ginoo amo ang inyo Dios. Amo ganito nga naghambal ako nga hindi ako makasigurado nga isa ang aton Dios. Makasiling lang ako nga isa ang aton Dios kung isa ang aton direksyon. Kung sino ang aton ginasunod. Kaya naman, dili natin makita
Nga nagsiling si Salmista David, kilalahagin ninyo ang Ginoo nga amo ang Dios. Kay kung nakilala na naton ang ini nga Dios sa aton nga kinabuhi, gusto naton maumwad ang buluhaton sa Dios. Diba? Nga, nagapangalagad ka. Kay gusto mo, luyag mo, nga ang buluhaton sa Ginoo magmaumwad. Di ba? Luyag mo, nga lipayon mo ang Ginoo sa kabuhi mo tungod kay siya ang imo Dios. Amo ganina nga sa aton kabuhi, kung hindi mo ginakilala nga Dios ang nagaluwas sa imo, kung aton lantawon ang Book of Matthew chapter 7, masakit gid ang ini nga mga kamatuoran sa aton nga kinabuhi bilang isa ka anak sang Dios. Tungod kay may mga butang nga dapat naton intindihon kag dapat naton hangkon sa aton nga Ginoo, ilabi na sa iya nga ginpahimo sa aton. Amo gani na nga subong pantay gid kita, aware gid kita kay anong ginhambal niya in chapter 7 verse 21, madamo nga mga tao nga nagpanawag sa akon Ginoo, pero wala nagakahulugan nga mapasakop sila sa paghari sa Dios. Ang mga tao lamang nga nagatuman sa kabubuton sang akon Amay sa langit nga amo ang nagasakop sa iya paghari. Sa adlaw sang paghukom, madamo ang nagasiling sa akon Ginoo sa imo ngalan, nagwali kami sang imo pulong, nagkabog kami sa malaot nga mga espiritu, kag naghimo kami sa madamo nga mga milagro. Anong sabat ni Kristo? Dayon nagsiling, ako sa ila, wala ako makakilala sa inyo, palayo kamo sa akon, kamo nga nagabuhat sa malaon. Masakit nga kamaturan, may madamo karon nga nagawali sa pulong sang Ginoo, manami nga nagahambal, manami ang ila porma, manami ang ila kahimtangan, pero wala ginapati sa mga katawhan. Amo nang nasubo na nga magsiling kita, Ginoo, kada Domingo gasimba man ako, Ginoo, nagapangtabog man ako sa malain nga espiritu, nagbulig man ako. Nga magsiling ang Ginoo nga, huwag ako makakilala sa imo. Amo na nakilala ha, ang ginamba niya diri, kilala ha, ang imo Dios. Kung sino ilang Dios nga imo ginaalagaran sa imo kinabuhi. Pamatod-i nga siya ang imo Dios. Amo nang ginamba niya diri sa Book of Psalms in verse 3 nga kilalahan, kag hindi lang kilalahon ang imo Dios, siya ang naghimo sa aton, kag iya kita nakatawag, ginaatipan niya pariyo sang iya mga karniro. He is our maker. Pamatudi sa kabuhi mo nga siya ang imo Dios. Amo na nga sa kabuhi naton sa aton nga pagdayaw sa iya, nagadayaw kita kay gusto naton malipay ang Dios. Kay gitudloan kita niya nga lipayon naton ang Dios sa aton kinabuhi. Ang pamangkot, malipayon ba ang Ginoo sa aton?
Proud bala ang Ginoo sa imo nga ikaw nagadayaw sa iya, nagahimo sa iya nga mga buluhaton, nalipay bala ang Ginoo sa imo. Diba? Basi magsiling ang Ginoo nga, "Uhay ako kakilala sa imo." No? Daw, amo na ang masakit gid nga nagapangabudlay kita kag hindi kilalaon sa Ginoo ang aton nga pagpangabudlay sa aton kabuhi. Amo ganina nga pamatud-an naton nga sa aton nga kabuhi karon magaalagad kita nga may kalipat. Kaya naman, kung nagakasubo man lang ikaw, hindi malipay ang Ginoo. Hindi gani malipay ang nakakita sa imo. How much more ang Ginoo? Di ba? Kung malipay ang tao, mas malipay yon gid ang Ginoo nga ang iya nga mga kanakan nagadhimo sa pagdayaw sa aton Dios. Kaduha, in verse 4, hindi lamang nga aton siya alagaron nga may kalipay, we worship Him with thankfulness. Kung kisa sa aton nga ka-excited, no? Sa aton nga pagsulod sa iglesia, ano ang ginahimo naton? Halin sa aton balay, pag-abot naton sa simbahan, ano ang ginahimo dayon naton? Sa ginahimo naton, nalipay bala ang Ginoo sa aton kabuhi. Makasiling bala kita, Lord, salamat sa imo kaayo sa aton kinabuhi nga nakalabot ako sa imo nga balay nga alampuanan. Kaya nga man, ang iningat yun, it is our opportunity nga makadayaw kita sa iya. Makapasalamat kita sa kaayo sa Ginoo sa bilog nga simana sa akon kabuhi. Nga still alive and kicking. 5 ka adlaw ginhatag sa Ginoo sa aton nga mga ulobrahon, isa o pila lang 3 ka oras ang iya sa Ginoo, pero hindi pa naton mahimo sa aton kabuhi. Tapos ang aton nga handom sa aton kabuhi nga kung diin ang Ginoo, dito man kita. Pag-sure ba? Di ba, no? Amo na nga sa aton kabuhi, kung kisa nami nga na-exercise naton ang aton nga pagdayaw sa Ginoo. Kaya mo ni ginambal niya in verse 4. Di ba? Nga sa aton kabuhi, magsulod kamo sa iya templo nga may pagdayaw kag pagpasalamat. Duha gid ini, no? Pagdayaw kag pagpasalamat. He deserved to praise. He deserved to thanks. Diba? Tod may naghatag sa aton pero gingamit sa Ginoo ina nga mga tao nga na-provide ang aton nga mga kinahanglan. Sa mga hindi kita magkahuya, no? Pero makita naton kung sa aton kabuhi, dapat sa bag-o nga tuig may mga changes po nga makita sa aton kinabuhi. Hindi kita magpabilin nga halin sa to tugtog subong kag tugtog sa kalabuton, the same yesterday, today and forever. No? Dapat may changes gid sa aton nga pagkinabuhi. Kay kabudlay nga bisan gani magsiling ikaw nga hi, hello, nga hindi ka pag sapakon, hindi ka pag sino, kanang mabatyagan mo, di ba? Nga, ara ka dit sa sulod sa simbahan, di ba? Kalain mo sa balatyagon, mga musta ka, hindi ka pagkamustahon, di ba? Anong batyagon mo? Sa imo nga kabuhi, nga magsulod ka mo, nga magdayaw sa Ginoo, magpasalamat sa Ginoo, kag hindi naton mahimo sa aton kabuhi. Kay naman, ara ang problema nga dapat ani agina nga problema sa balay lang, pero dalon pagid sa sulod sa simbahan. Di ba?
dapat ili-aside naton ina siya. Kag magpasalamat kag magdayaw sa Ginoo. Anong ginambal niya gani? Diin kita maglantaw. Hindi kita maglantaw sa tao, kundi maglantaw kita sa Dios. Looking unto Jesus, the author and finishers of our faith. Sa kay Kristo lang kita. Kay kung lantaw naton ang tao, kag ang tao ang aton ginaalagaran, hindi kita makalabot sa aton lalambuton sa aton kabuhi. Anong himuon naton? Pangamuyuan naton gid ina siya, no? Tungod kay ang 11 commandments nga ginbilin sa Dios. Aw 10 lang, no? 10. Pero may 11. Ang 11 commandments, do not kumpiyansa. Hindi ka magkumpiyansa sa tupad mo, sa likod mo, sa atubang mo. Kay base, amo ina ang mag-unay sa imo. Eh, balan nyo, hindi ang iya sa panulay ang gamiton sang yawa. Ang gamiton sang yawa ara sa sulod sa simbahan. Amo na nga kilalaha ang imo Dios, magsulod ikaw, magdayaw sa iya, kag magpasalamat sa imo nga kinabuhi nga malipay ang Ginoo sa imo nga pagdayaw sa iya. Diba? Naghihiwat kita sa nagligad bulan sa Thanksgiving. Ang Thanksgiving dapat magkalipay kita tungod sa kabuganaan nga ginhatag sa Ginoo sa aton, kag nabatian naton kung ano ang ginaambal sa aton nga speaker. Damo ako nabatian nga manami nga mga pulong, manami nga mga mensahe, but the problem is how to apply. Paano naton i-aplika ang ina nga pulong sang Dios? Magsiling gani kita nga magdayaw nga may kalipay, pero nagakusmod ang aton nga hitsura. Di ba? Mulukso sa kalimay. Ano tong kanta nyo gani? Sayaw-sayaw, lukso-lukso, pakpak, ano pa ganito? Di ba? Pero ano daw kabudlay na gid ilukso, no? Kapinta kung may edad na kita. Yan, no? Magsayaw, ganito, tigaan na gid ang aton lawas, magsayaw ba? Mag-flag ceremony gani sa sumba. Daw, naniano lang ko maglantaw sa mga lawas, balang ahumo kayo magsawat. Ako, why na lang gid ko nagsawat kay balaan ko nga tig-atiga na gid ang aton lawas. No? Magtiyog lang gani, daw matumba ka na, nalukso ka pa. Di ba? Naghampang ang mga pastor dito sa sa Maitong, si Pastor Bastis, kung wala niya nabungguan ang malam, ambot lang kung ano ang matabo sa iya. No? Ang isip na lang bala nga kaya mo, lakson ang bula, pero ang lawas mo hindi na. Nagaligid-ligid siya sa simento, may lang kay nabungguan niya ang malam, kag ang ulo niya dito natupa sa iya, lawas na lang ang natupa sa simento. Siling namon, amo gina nga kung may edad ka, kabudlay na gid kayo maghulat. Diba? Pero amo nang ginapangamuyo naton sa Ginoo nga, Lord, kung kuhaon mo man ko, ayaw na lang ko pamalama. Kay kabudlay ko nang imuti kang nagaisip ka na lang, nga sige ka pangayo na Lord, tagai ko sa malawig na kabuhi. Diba? Kabudlay na. Amo na nga, sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, dapat matutuod nga pagtahod sa iya, pagkilala sa iya na siya ang aton Dios.
Then, ikatatlo, in verse 5, kay maayo ang Ginoo, ang iya gugma wala sing katapusan. We exalt Him with praise. He is good. Maayo gid ang Ginoo. No? Amo ganinan siling permi nga God is good all the time, God is good. Di ba? Tungod kay ang kaayo sa Ginoo sa aton nga kinabuhi. Kay kung matuod kita nga nag-alagad sa iya, matuod kita nga nagatahod sa iya, matuod kita nga nagakalipay sa aton nga pag-alagad, matuod kita nga nagapasalamat sa iya, sa iya nga kaayo sa aton kabuhi, kag sa aton nga pagdayaw. Balaan nyo na kung ano ang kambyo. Balaan nyo na kung anong isukli sa Ginoo. Diba? Anong hambal ko sa nagligad bulan? Ang prayer, wala bayad. Tama? May bayad ang pangamuyo, why? Why? Pero may sukli ina. Diba? May balos ina. Naging preparar ang Ginoo sa aton kabuhi. Wala bayad. Nga kung may bayad na gani, hindi kita, no? Amo nang tao, abi nga, hatagan mo na gid nga wala, libre na, pero hindi pagig. Kay gusto gid nga may bayad. Di ba? Pero kanami sa aton iya, tungod sa kaayo sa Ginoo sa aton kabuhi, tungod sa iya nga pagka matuton sa aton nga kabuhi, ano man lang ang ginapangita sa Dios man? Nakaibalo kita nga ang tanan nga ara sa aton iya sa Ginoo. Wala man kita dapat siguro nga ibalos. Magsiling kita ang aton kabuhi ihatag ta sa iya man ni. Di ba no? Ang aton lang nga malipayon kita nga magdayaw sa iya. Ang ginapangita sa Ginoo sa aton nga makasinalamaton kita sa aton kabuhi. Then makita naton kung ano ang ginhimo sa Ginoo sa aton. Tungod sa iya kaayo sa aton nga kabuhi, wala niya kita ginpabayad. Kay ang iya gugma wala katapusan. Amo na nakanami, no? Pero sa mag-asawa, ang gugma may katapusan. Diba? Ang gugma sa Ginoo, wala katapusan. Ang gugma sa mag-asawa, may katapusan. Ano ang katapusan? Kung may napatay nga isa. Diba? Pero ang iya sa Ginoo, mapatay man ang isa, mapatay man ang duha, ang iya gugma, wala sing katapusan. Amo ina ang kaayo sa Ginoo sa aton nga kabuhi kung kita nagadayaw, nagayaog sa aton kaugalingon sa pagpaubos kag sa pagkilala nga siya ang aton Ginoo kag maluluwas sa aton kinabuhi. Amo ganina nga sa kabuhi naton kung may mangialam pabay. Ang importante napalipay mo ang Dios. Ha? Kaya na, kung makahatag man lang halit, pangamuyo sa Ginoo, pero hindi itong interprecatory prayer nga silin mo nga Ginoo, patiyan na lang na. Kaya ang Ginoo gugma. No? Amo na nga madamo karon nga mga Muslim na convert sa Christianity tungod kay ang permi nila nga mabatian nga si Jesus Christ is love. Gugma. Pero ang ila ala hindi gugma. Kaya nga ang nagapairal sa kay ala is judgment. Amo na kung makasala ikaw at yun. Diba? Alam tawagan ni ang makasala lang na makakahon sa ginabawal nila. Bisan utod pa na, pat yun. Oh, grabe gid sila.
Daw makasiling kita nga mas maayo pa sila kay nagatuman gid sa ginpahimo ni Allah. Makasiling kita nga mas maayo pa lang nga magsulod na lang Islam kay grabe gid ka makinud-anon sila ba hamakon mo na pabayuan na sang bomba iya masugot mo. Pero mga Kristohanon, may masugot ay han? Di ba? Magsiling nga, ihatag ko ang akon kabuhi sa Ginoo. Ay lang maghambal, pahimua. Di ba? Huwag gaatin sa buluhaton sa Ginoo. Amo ba na makita pala natin nga ang ginambal niya diri kung kita matinud-anon sa iya tungod sang iya nga kaayo sa aton kabuhi, hindi lang nga ang iya gugma walay katapusan, kundi kag ang iya katutom nagapadayon hasta sanok. His faithfulness, hamakon mo na walay katapusan. Pero ang aton pagkatutom kita hasta. Diba? Kasi kung parehas ng sa surala bala na nang may sing-sing ka kulintas, ginabutangan kalanggaw, ginabutangan ka kalamansi, hindi maglubad. Nya kung manglaba ikaw, galubad. Diba? Nya sa nagligad na pod nga bulan, natuntuhan na pod ako. Upod kami ni Brother Bobby, nagbakal kami piso kay Rhode Island. May lang kay tag-20 itong nagbakal ko. Subong yan, lako padong yan. Kal. Diba? Budlay din na. Damo, nagigmanog tunto. Rhode Island na. Galing kay ang piso. Kanang gagmay na bala nga ginabaligya nga liya. May tungkal kay dako. Magalabuot 4 kilos, 5 kilos na. Ato iya, mahilang ko makalabuot to 1 kilo kanto na. Nang gagmay bala nga manok nang dako pa doon. No? Amo na siya. Pero ang gugma sa Diyos iya, nagapadayon hasta sa walay katapusan. Ang katutom sang Diyos nagapadayon hasta sa walay katapusan. Amo na ang kaayo sang Ginoo sa aton nga kinabuhi kung kita magmatinud-anon pod sa iya, ang balo sang Ginoo sa aton wala pod sing katapusan. Ang himuon naton amo lang ang pagdayaw sa iya nga may kalipay, pagdayaw sa iya nga may pagpasalamat, i-exalt naton ang kaayo sa Ginoo sa aton nga pagdayaw sa iya nga malipay siya sa aton nga kinabuhi. Bahala na dira kung ano ang mga tunog or mga babag sa aton nga pag-alagad. Ang importante na lipay naton ang Ginoo sa aton nga kabuhi, kay ang Ginoo nakakita sa aton kabuhi kung ano kita kamatinud-anon sa aton nga pag-alagad sa iya. Kag makita naton kung ano ang resulta sa aton nga pag-alagad. Hindi lang ikaw malipayon, pati na ang imo bugos nga panimalay. Masubok nga nabatian naton kagaina, amo ganina nga ipangamuyo nyo gid sa partner sang inyo nga mga kabataan nga ang ila mabana, ang ila maasawa, may Dios sa ila kinabuhi. Agud nga hindi nila ma-eksperyensyahan ang inyo na eksperyensyahan subok. Amo na nga sa aton dapat gid nga magpinangamuyo ay kita bilang iya nga mga kaanakan. Isa kadako nga hangkat kag challenge sa aton kabuhi sa sining nga ada, lipaya ang Ginoo. Kay kung mahimo nimo ini, nagapati gid ako 100%
nga ang ginpromisa sa Ginoo mabaton mo, mabaton ko, kag mabaton naton ini tanan. Lord, salamat sa imo nga mga pulong. Salamat sa imo nga mga mensahe. Kabay Ginoo makahatag ini sang duga nga pagpaligkon kag sa amon nga pag-alagad dira sa imo nga mangin matinud-anon kami. Bag-o nga tuig nga imo idugang sa amon kabay nga mangin mapinungahon ang amon kabuhi, ang amon panimalay, ang imo iglesia nga kung sa diin patigid kami nga hindi nimo ini pagpabayan tungod kay imo ini kag ini para man sa imo nga mga kanakan. Ang dungog kag himaya ginapanumbalik namon pinagi sa pangalan ni Kristo Jesus nga amon Ginoo. Amen.